kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Bacolod City kag Negros Occidental magapabilin sa idalom sa Modified General Community Quarantine sa bugos nga bulan sang Abril. Pero curfew hours sa Negros Occidental magasugod las 8 sang gabi tubtob las 4 sang kaagahon. Ma-report si Marty Go. Sang Biyernes, nagpadala sang sulat ang probinsya sang Negros Occidental sa National Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases para hinuon ang pagpaidalom sa probinsya sa General Community Quarantine bangod sang pagsaka sang mga kaso sang COVID-19. Pero ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga wala makahingabot sa IATF ang request sang Panguluhan Probinsyal. Amo kun nga base sa ginpagwa nga quarantine status sang IATF kahapon magapabilin sa Modified General Community Quarantine ng Negros Occidental. Ginpahayag naman sang Department of Health Regional Office nga bisan pa may pagsaka man sang mga kaso sa iban nga local government unit sa Western Visayas, wala sila sang may nakitaan nga basehan sa pagpasaka sang quarantine status magduwas lamang sa Negros Occidental. As of this time, of course, based sa aton kaso, kag based sa aton nga mga nakikita nga mga increase in the cases, it does not yet warrant no nga ang overall Western Visayas will be placed to a higher quarantine status. But we have recommended also no sa aton nga mga local government units, especially in the provinces of Negros Occidental, no nga kay nakitaan man naton nga need na no nga pangsaka in ilang quarantine status. So of course to ensure no nga hindi ma-contain natin ang ilang mga cases. Subong adlaw, ipatuman ang curfew hours sa probinsya sang Negros Occidental nga humalinlas 8 sang gabi tubtublas 4 sang kaagahon. Pero sa Bacolod City, nagapabilin sa gihapon nga las 11 sang gabi tubtublas 4 sang kaagahon, kagyara sa gihapon sa idalom sang MGCQ. Base sa records ng Bacolod Emergency Operations Center, 456 na tanan ang active COVID-19 cases sa syudad. Humalin sang weekend, padayon ng pag-disinfect sa mga opisina sa Bacolod City Government Center, mga public markets kag quarantine facilities sang syudad sa tunga sang pagsaka sa mga kaso sang COVID-19 sang nagligad nga semana. Marty Go para sa Digicast Negros.